Mga kapuso 17 ka mga pamalay ginlamon sang kalayo sa sunog nga nagluntad sa Barangay Rizal, Lapus Sur. Si Kim Salinas nakatutok live. Kim? Jert, nagkinaran-karan ang mga pumuluyo sa Barangay Rizal, Lapus, Iloilo City matapos ang sunog na nagluntad sa lugar pasado alauna subong nga hapon. Makitaan sa sininga aerial video ang kadakoon sang halit sang sunog. Sa inisyal nga impormasyon, 15 tanan ka mga panimalay ang ginlamon sang kalayo ngang naglabot pa sa third alarm ang sunog. Mas masubo pagit bangod wala makalawa sa insidente ang bedridden kag PWD nga senior citizen nga si Susan Aitona. Una ini nga gin-report nga natrap kag pasado las 2 sang hapon na sang nasapwan ang lawas ang biktima. Nadalaman sa sunog ang isa kaido nga chow-chow nga nation nga yara sa cage sang nagluntad ang sunog. Ginapatihan nga kausa sang sunog amo ang palyado nga linya sang kuryente nga nagalin sa balay sang pamilya Goko. May nakitaan pa kag nabatian nga nagalinupok nga kuryente ang nagresponder nga barangay Kagawad. Apang parayon pa sa karon ang investigasyon sang BFP sa matuod nga gintunaan sang sunog. Naga-duty ko balaan, gobra ko sa may Donistiban lang. Di mayo kay may nagambal sa akon nga dito sa amon dampi ang sunog, itay ko tuli. Di ubos itong inyo? Ubos gid, wala gid bilin. Church sa latest nga record sang barangay naglabot na sa 17 ka mga balay ang gintupok sang kalayo kung sariin 31 ka mga pamilya ang apektado. Naglabot naman sa masobra 1.2 million pesos ang halit nga ginbilin sang sunog suno sa estimate sang BFP Iloilo City. Samtang sa karon temporaryo nga nagatiner ang mga evacuees diri sa gym sang barangay kag plano nga isaylo sa Halandoni Memorial Elementary School. Sir? Madam Oged, nga salamat sa detalye kapuso Kim Salinas.